Mga koys, gusto ko lang i-share sa inyo ang aerial view sa Sitio Canggabok, Barangay Malabugas, Bayawan City, Negros Oriental. Tara! Negros ni Bay, sa tuktok ng mapayapang bundok. Diyan nyo makita mga koys, ang isa kalapad, kaga yelo-yelo, kaga green-green gid, nga mga talamnan. Kung sa diin mga koys, tanda ini, sa kapisan, sang katawhan, sang Sitio Canggabok, Barangay Malabugas, Bayawan City. Ini nga mga rice field or talamnan. Amo ini ang ila una-una nga panghabuyan na kung sa diin ila ini ginasuporta sa ila nga pamilya. I hope you like this video mga koys, and thank you so much for watching. Ako si Rolin Taylaran, promoting Negros Island to the top and the best place in the world. See you next vlog. Bye-bye!